kag sa good vibes. Mga device nga sarang makapahagan-hagan sa grassfire kag device man nga makabulig sa gamefowl breeders ang pila lamang sa mga proyekto sa mga estudyante nga na-display karon sa isa ka mall. May report si Nico Delphine. Ang mga insidente sa grassfire isa lang sa mga nagahatag kabudlayan bisan sa mga bombero ilabi na kuntig ilinit. Gani ang napaminsaran sa mga estudyante sang TUPV Talisay Campus ang mag-develop sang scanning device nga sarang makadetect sang status hindi lang sa mga kahilamunan kundi pati man sa mga pananom. Ginsiling sang 4th year BS Computer Engineering student kasi Jerome Dismosco. Isa lang ka-actual photo sang hilamon o kontanom, makahatag gilayon sang analysis ang device. Grassfire is nakakabahala yung mga heat index just recently. So what we offer here is what is on the inside. So ang gina-offer naman here is ang module nga makadetect siya sa mga data and then anhon mo na siya ang data. So we can actually make another device nga makabunyag siya automatically using our module. Good good siya for mga large mga plantation. Yes sir, pwede siya. Pwede siya ma-attach sa drone, pwede siya ma-attach sa automatic irrigation system para sa agriculture. Ang Grassfire Analyzer, isa lang sa mga prototype device nga napasalida sa Technology Convention ng TUP Visayas sa Ayala Mall's Capital Central. Kabahin sa mga exhibit ang portable chicken egg candling device, isa ka innovation para mas mabunigan ang mga gamefowl breeders kag poultry farm owners. Main niya ang difference gid is that data-driven na siya this time. Kahit yes, makambal man tanga ang iba niya mga gakandol itlog, sagad na. Pero take kung kis i-factor in taman lang human errors nga kung kis akong tama nakakapoy or kung sakit sa mata o kung may ano mga other factors na maka-affect. Bali ini, ang main niya ginindi nga purpose is that data-driven na siya. Gagamit siya sang data nga insakto to produce the better and accurate nga mga results. Ginpahayag ni TUP Visayas Director Eric Maluoy, mas nagalambo ang mga advanced research and innovation gikan sa mga student exhibitors sa bulig man sa ilang mga partners gikan sa nagkalain-lain nga sektor nga naghatag suporta para sa blue, green, and circular economy related technologies. Pagi sa dugang nga mga partners nagadako man ang oportunidad para sa mga estudyante. And these are really good ideas. And then by doing that actually with everybody here actually are listening with these ideas might be the possibility of commercialization and patents and solving communities and industry as well. We should be in front in any technological advancement in the community. And by doing that actually we're creating what we call an ecosystem of what we call support in the industry and community. Kabahin sang TechnoCon ang Tech Talks, pitching sessions, kag ang robotics competition nga nagahatag kalingawan sa mga tumalanaw. Nico Delphine para sa DigiCast Negros.